politician scholars gindugangan. PDEA Negros ginahulat ang listahan kung may narco-politicians nga magapapili sa eleksyon. Sa Balitang National, third dose para sa mga healthcare workers ginaplano na sa gobyerno. Impormasyon na hangot sa anti-narcotics operations sa pungsod ginpagwa sa Department of Justice. Maayong aga Bacolod, may aga bilugabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Webes, Oktubre 21, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Iden Aboso. kag Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkarapos lamang sa niya. Kinanglan magprenda ang sabat sa kinawal. Yes, good morning na and happy Thursday mga ka-aksyon. Happy ko, happy Monday naman. Hindi na Nakabangga. ko malipat. Ako pa. Perfect. Good morning, Aksyon Eden. Good morning, Action Boy. Sa aton nga mga ka-aksyon dira, Webes kita, Oktubre 21. Dapit na lang. No, kada sigsang nadlaw, no? Dugay-dugay, Disyembre na, no? True. Pila na lang ka-days? 65 days before Christmas. Ay, wow. Kag Madasing 72 na days lang. before New Year. Pila na lang na, Do ano? ka bulan, kag 5 ka adlaw. Hindi makuha ng anadlaw, do kadasig. Ibla kag daw, hindi mo bala, no? True. Ang bilis naman. Pero do hindi ko pa mabatsyagan ang spirits ng Christmas. Kung may matag sa ako, mabatsyagan ko na eh. May, Diba na? kung may magatag si mo to, do mabatsyagan. Mabatsyagan. Ay, oo, gali no? Daw na Perfect. Pamasko na. Hindi, para nga mabatsyagan mo ang spirits ng Christmas, start ka na panghatag. Ay, amo na? Oo, para mabatsyagan mo, gid balang mo feel mo may Christmas. Panghatag ka na. Do tigkalalag. Kung ako mangatag, ito mabatsyagan kung tigkalalag. Na? Para mabatsyagan mo, gid nga, hindi mo, ay Christmas na manghatag na ta. Ikaw sige. panghatag. Tigkalalag, gani ko sa ako. Kay Melili Oligo dira, good morning man. Good morning sa imo dira sa may Banis Cafe sa Barangay Tangub. Chez Zamora kag kay Ma'am Vanessa Mayo, of course, sa Minnesota. Yes, kag kay taga- Dr. sila- Matt Mayo. From our, ara sila ko na sa clinic office. Ay, ga-office sila. O, Yes. sige. Dugay-dugay ko naman. Dugay-dugay off na nila. Oo. Kay mga alas 5 na ko na ito eh. Kag Mga- ma-dinner naman sila sa restaurant. Ah. Ay, bongga. Sa kay Kayla Rubinos sa Tamba, good morning man, kag Eliezer Likayan. Sige. Kay Turco Jongko, mayong aga ko, no? May nakabutang pag anniversary follower. Lain-lain makabutang, no? Oh, may mga May milestone follower, may top fan plus 2, Hmm. may ano pag ni man? Anniversary Nakalamo, follower. may mga sharer. Mm-mm. Ano ni siya man? Search ta na, be? Amo kanina siling ko gapon kay Aksyon Dora, ling ko i-text na si Mark Bay kay para magutas sabi ko ano na siya ang butsilingon sina. Oo. Basi busy pa siya kay Kasi sino nga Mark Mark Zuckerberg. Busy pa ta siya, should boy, kay sa balita, international ta later. Wala kay Isla nila ngalan sa Facebook. Isla na ngalan, no? Oo. Hindi na Facebook. Hindi na Facebook, basi Fishbook. Isla ganin lang ngalan sa Facebook kasi subong ano ang Facebook sa Ilonggo man. Tsura libro. Tsura libro. Ako na nga sa una, nag-uso na nga, I'd rather Facebook than to face my book. Napa nila sa mga estudyante. Oo. Diba? Magkamaran. Feeling ko guro, ang iilis, boy Duran ay. Boy lang, boy. Boy, okay. Excuse me, do you have a boy? Or Renats guro? Ano reason nga? Karon lang, balon na na. Sige. Di na ta. Kay Dennis Richard Tiboroma, good morning. Have a beautiful Webest. From the municipality of Kahig, Lupad, San Enrique. Kahig Manok May mo. lang, hindi kwan. Isang kahig, isang Hindi tuka. ba mayroon na ganis lang yung festival nila daw, ano kanina, ng Ay, di- lupad. Hindi ko familiar po. Baligid po ko tanong kay Abi ko si Sir Nalmar, ang tech. Sige. Sa kay Athea Kim Riman, may agaman. Yes. Kay Sir Ray Baryoga, of course, good morning. Kag sa supling niya kuno kay Lawrence, kag Leslie Baryoga. Kasi amo na ang bagong kwan. Oo, si Leslie yoro. Si Lawrence siguro. Si Leslie. Sige. Depende lang sa iyang pattern. Hindi mas lakapi daw. Hindi mangguro. Hindi mangguruan. Oo. Ito kagamay naman sa sandya ni Juan Rochelle.
Kay Kagawad Timay kag Munet Lobaton sa Mambulak Silay. Good morning. Kay sa tanan nga taga Talisay kag Silay. Good morning, Yes, man. dira sa Burgos Public Market, may aga dira sa aton nga mga Aksyon. Bulang-bulang festival Bulang-bulang kuno. festival, correct. Di mo rin correct. ko alupad-lupad. Tiya lupado. Ay naga ko na. Ay naga amo na sang manok ba lupad-lupad na siya. Amo na sila sona may ara sa sona nga manok pero tigno pawayon mo babaw dalom kuno mo. galupad. Perti perti magsababaw, perti magaway nya sa dalom. Sa ground, perti magaway. Grabe Yung nga perdiyaw, niya sa tunga-tunga. Wala niya Wala. tunga-tunga sa nabalda. Patas lang dapat mo. Oo, babaw lang Kung kag iyan ang dalom. babaw kag dalom, tunga iyan Sa ang tunga sa naperdi. Ay, klay. Stand by. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:12. Sa detalye na sa aton mga balita lokal. Gimpasakaan sa dugang 500 pesos ang allowance sa mga barangay nutrition scholars o kon BNS sa siyudad sa Bacolod. Sunod kay Councilor Cindy Rojas, Chair sa Committee on Health, umpisa Enero 2022, magabaton ang BNS ang 5,500 pesos nga allowance sa kada bulan, halin sa 5,000 pesos nga ila ginabaton. Dunga pa ni Rojas, hindi na kinahanglan nga maghimo o kung mag-amenda sa ordinansa sa pagpatuman sine, bangod ang mga BNS ang yara sa idalom sa City Mayor's Office. Palayag pa sa opisyal nga ini nga increase ang yagin pangabay kay Mayor Villo Leonardia. Sa record ni Rojas, may 88 ka mga BNS sa bugos nga kon sa siyudad sa Bacolod. Samtang gitbahag man sang konsyal karong na bulan sa Oktubre, ginumpisa na ang pagpatuman sang ginamendar sini nga ordinansa nga nagapasaka sang allowance sa mga BHWs nga naglambot na sa 5,500 pesos sa kada bulan. Ginahulat naman ni Philippine Drug Enforcement Agency Negros Occidental Head Nicolas Gomez ang direktiba sa higher headquarters sa may baloan kung may narco-politicians nga magapapili sa 2022 nga eleksyon. Sino kay Gomez, tinutuyo siniya may baloan ang impluensya sa mga iligalista nga nagasuporta ka nagahatag sang kwata nga halin sa illegal drugs para sa mga magapapili nga politiko. Kalakip sa ginausisa sa ahensya, may impormasyon nga ilan na baton agud masiguro nga nagkakaigong ebidensya ang ilan nakuha para mapamatud-an ang in-identify nga politiko nga nagasuporta man sa mga nagaduso sang illegal nga droga. Nato adula pala ang posibilidad na may ara gihapon. Kaya ako personally maghambali ko sila na ang glory days sini ng mga narco-politicians tapos na. Pero may posibilidad gihapon na matabo ini siya. Si PIDEA Negros Head Nicolas Gomez. Duha ka bangkay sa malalaking nasapwan kahapon sa separadong lugar sa Banwasang Murcia sa Bago River, Barangay Lopezina. Nagalutaw na sa suba ang bangkay ni Felix Zamora Sr., 72 anyos, residente sa Hacienda Lizares, Barangay San Miguel, sa Amuman nga Banwa. Si Zamora ang ginapatihan na lumos samtang nagatabok sa suba. Samtang sa Barangay Zone 4 sa mga Banwa, nasapwan ang bangkay ni Roy Villanueva, 34 anyos, pumuluyon naman sa Banwa sa La Castellana. Sunod kay Police Lieutenant Frankie Pasyente, si Villanueva nasapwan ni nagahigda sa plastic bench kag napatay, bangod sa balatian nga severe tuberculosis base man sa pahayag sa pamilya. Ang bangkay ng Zamora kag Villanueva ang nahaya karon sa Lourdes Funeral Homes. Sa iban pa nga balita lokal, naglabot naman sa 140,085 kasos ng COVID-19 sa Western Visayas matapos na dugangan sa 292 kahapon nga adlaw. Sa mga bagong nga kaso, 107 din rin syudad sa Bacolod, 63 sa Iloilo Province, 60 sa Negros Occidental, 29 sa Iloilo City, 16 sa Capiz, 7 sa Antique kag 6 sa Aklan. May 465 naman ang recovery sa Western Visayas sa diin. 293 ang syudad sa Bacolod, 71 sa Capiz, 60 sa Iloilo City, 19 sa Antique, 13 sa Aklan, kag 9 naman sa Guimaras. Ang Western Visayas may 124,515 nga recoveries, kag 12,221 aktibo nga kaso, samtang 6 ang bag-o nga napatay, nga nagdala sa kabilugan nga 3,317. Gintupok naman sa kalayo ang ginablubanta 150,000 pesos nga balor sa pagkabutang sa sunog kahapon sang aga sa Lacson, Mandalagan. Sa inisyal nga pagpangusisa ni Bacolod City Fire Marshal Chief Inspector Rodal Ligaspe,
Ang nasunog isa ini ka 36 square meter nga single-story residential house nga may attic nga nahamtang ini sa compound sa Dana Land Corporation. Suno kay Legaspe, nag-umpisa ang sunog sa kisami sa mga balay nga nagaserbi rest house adto ginabantayan man sang caretaker nga si Noli Turbanos. Sa karon parang papapangusisa sa mga otoridad agud himaluon ang gintunaan sang kalayo. Sa katapusan nga balita lokal, nagapanginbulahan naman ang kamang kapulisan sa Piero 6 para sa duha ka matagas nga opisyal sang kapulisan nga gin-promote dinalikdan nga Lunes bilang full-fledged nga colonel. Ani sila mo sa Police Colonel Victorino Romaniles Jr. kag Police Colonel Joris III Coronica. Sunod kay Lieutenant Colonel Ernest Solis sa spokesperson sa Piero 6, si Romanillos ang gindesignar ni Piero 6 Regional Director Brigadier General Rolando Miranda bilang hepe sa Regional Community Affairs and Development Division. Samtang si Coronica nagapungko naman bilang Chief of Regional Plans and Strategy Management Division. Ginpanumduman ni Miranda sa mga opisyal nga ang ila promotion resulta sa ila paghimakas kagikan sa Ginoo kag dapat nga dugangan pa ang kapisan sa trabaho. Third dose para sa mga healthcare workers ginaplano na sang gobyerno. Samtang impormasyon angot sa anti-narcotics operation sa pungsod ginpagawa na sang DOJ. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sa Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulon nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon. Sakay Vicente Encarnacion Similiano dira, good morning. Kag kay Lindsay Otukan. Kay Hinida Ordonez. Tamyaw niya lang si Pani sa Montilla. Di Montilla man.
Sa Moises Padilla naman, ginatamyaw si Nene Similiano kag Isidro Noble. Alin ni kay Vicente Similiano. Ang FB na kunong gahatag sang badge. Ang mga badges bala na, no? Sila nag-identify. Mga top fan, anniversary follower. Trueness. Ang hindi ko makakuan kung ano na siya ang buot silingon. Bala kung Gani, anniversary oo. follower ka, buot silingon guro. Nag-anniversary ka na sa imong Follower follow. Ang Sa na. imong follow. Ay, i-text ito si Mark Biliog. Sako Pwede man to, ganta siya later. Sige. Mark! Pero kapatag, ay, pakontak na kay JM para ma-set na siya da. Melvin Peñafiel, good morning man dira sa imo, no? Sakay Hil Javier. Tamyaw ya si Ana Sinoro sa iya kababayan sa La Carlota kag sa family Ganza. No, salamat gid. Kag kay Ma'am Luisa Luing Melos, good morning man. Daw nalipat gid ko sa mga day-to-day gid ya gali birthday ni Manang Marites. Gallego Ebon. Subong galing birthday ni Marites Gallego Ebon Binguelo. Binguelo. Kadamo sa apelyido ni Marites ba? Actually, sang maiden name ni ang middle initial sa blas ng dalaga pa sa Gallego. Ebon sang iyang maiden name. Tapos Binguelo. Iyang Tatlo gid sila may birthday gali oh. sino? Kag sa duwa niya ka umagad si Glyza Guadalupe Binguelo kag si Kanjun, guard Gaudite. Hanjon Guard okay. Dungan gid sila ya tatlo. Dungan sila tatlo. Sige. Happy birthday to you. Dapat laway Guard, kita tatlo happy sila. birthday na Garda. Gaudite. Happy birthday kay Marites, kay Liza, kag kay Kanjun Guard Gaudite. Okay. Happy birthday! Judenia Sarmiento Puig Lazaro, good morning man. Diency Juan, dirigali sa Cyber Center, Watchman de la Cruz kag Veralio. Ay, good morning dira sa inyo ha. Good morning! Sa may Cyber Center. Yes. Sa kay Virgil Ligaspi Coloso, may agaman. Good morning man sa akong dira manghod sa Saudi Arabia, si Tess Duran. Yes. Good morning, Good Tess. morning. Buwas sa ng dibo sang ako ni nablos dira. Wow. Ti may 18 blue bills naman ay. Why na guro kay siling ko hindi ka magamuna kay pandemic subong. Ay, amo na. Base ko nang base bila mag-invite ka 18. Hindi ka pwede nga damo tao mo. Oo, true. Ting 18 nga dan 18 na, may 18 roses pa 36 na na. Gani no? May mga 18 wishes pa gina, no na? Gani no? Kasad sa mga nabdan sang pandemic action boy no, ang mga graduation, ang mga dibu, ang mga although kasal, although the part paiway. of the part of the parents makasave ka man Gani ba? Makasave ka man, di ba? Gani kiti kay sala siya mag-19. Ako, It's ako 18. sa imo, 18 gali. Ako sa imo pagka-19 na lang kasi wala ng pandemic, at least 19 blue bills. 19 blue bills. So, advance happy birthday, 18th birthday sa ako, nablos bla kay Katrina. Duran. Ano? Candaso. Sure ka na da? Oo. Good. Nablos ko na iya. Pero doon namin sa Kay Kagawad M. Saboso, Mayaga. Good morning kay Galen. Tong Sam Sales. Sa family Sales kano huson kag ayagan sa Zone 14 sa Talisay City. Watching from Kingdom of Saudi Arabia. Good morning. Kay Rona Ruhida Trava, Mayaga sa imo Aida Alunan. Kag kay Kari C. Nenita Ramirez Tumimbang sa kag kay Miss Jenky de Alagdon. Good morning kag kay Beboy Villasor dira kono. Kag sa tanan nga miyembro sang EFC Ocon Energy Fans Club. Sa kay Ma'am Lily King kag Marilyn F sang Japan. Yes. Sige, go. Good morning man kay Ronnie Villanueva. Sa Barangay 4 ko no, si asawa nga si Carol. Good morning. God bless everyone. Si Mama Lolit kag si Papa Joe de Alagdon dira sa may DSB kag sa tanan nga pamilya ni Ma'am Jinky. Belated ko no happy birthday kay Tita Eva Rifuela. Si Liza May Nakapatan watching from Himamaylan City. Good morning. Kay Christ Gabriel. Panamyaw gikan sa DK Kape.
Good morning. Nakarlota na. Oo, hindi sila kapid Sir Boy ang nasang bag-o bunag ni Rochelle. Bakugid. Hindi ko gani man, no. Great man ni Chris Gabriel, iya pa kaisa kasi Kerwin Don Gilion, dira sa San Enrique. Good work and God bless you always, kuno cause. Day na magbato malabago. Good morning kay Jonna Garcia. Good morning man. Watching from Tandansora, Quezon City, and of course Ruby Argente de la Luna. Tamyo niyang bana niya nga si Luvic Patio de la Luna. Salamat gid. Barredo Benny, good morning. Belated ko ng happy birthday sa husband niya nga si Sandy Barredo. Kahapon. Oo, dosuli no, ang pangalan niya Benny Barredo, tapos ang iya nga husband si Sandy Barredo. Bang no? Ano to? Oo. Hindi Ano hindi man? Ang ngalan niya si Benny, ginaman niya mo. Gani, Benny Barredo, ti ang iya husband si Sandy Barredo. Okay. Dosuli ay sila ngalan na bangga. Sige. Kay Shirley Tad Idra sa New York, good morning man. Kay Via Jonathan, kag Remia Garcia. Councilor B. May balos na siya si Imo ay. May balo sa ako. True. Basi madayunan ta wala kagawad kay basi may gapon po ko panawagan mo basi may gusto na magpa-substitute wala. Di kung, for example, ang abi pagka-presidente, tapos ikaw ang gintap. Matuang na yan. Wow! Anxiety! Standby na sa mga balita national. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, last 6:30. Detalye sa mga balita nasyonal. Ginanunsyo ni Vaccine SAR Secretary Carlito Galvez Jr. nga plano sa gobyerno ang pagbakuna sa third dose ang COVID-19 vaccine sa healthcare workers kag vulnerable sectors ang pungsod sa Nobyembre kung Disyembre.
Suno kay Galvez, ginaprepararan nila ni Health Secretary Francisco Duque III ang tanan tungod naghatag na sang panugot ang World Health Organization para sa ikatatlong dose sang pagbakuna. Nag-abot na kahapon nga adlaw ang 2,000 ka doses ng AstraZeneca COVID-19 vaccine nga donasyon sang Brunei sa Pilipinas. Ginsugatan na National Task Force Against COVID-19 Special Advisor Dr. Ted Herbosa kag Brunei Ambassador Joharia Wahab kaupod sa mga opisyal halin sa Foreign Affairs kag Health Department ang nasamit ng bakuna sa NAIA. Ginpahin Herbosa nga ang mga kargamentong una na donasyon pa lamang sa Brunei halin sa 20,000 ka doses nga kabilugan nga donasyon. Yung pagwara sa Department of Justice ang 20 kapahina sang information table sa 52 ka mga kaso sang Police Anti-Narcotics Operation sa pungsod nga may nagkalamatay. Sa 52 ka mga drug war cases nga in-review sang DOJ, kalabanan ng buy-bust operations. Ang mga suspect nga niligar pangtiro man ka nagbato, pero nakapakita sa pila ka mga medical reports nga negatibo ang mga suspect sa gunpowder nitrates. Nagapakita sa report nga maramos ang kaso nga wala sang ballistics on paraffin test, autopsy report, death certificates ug SOCO reports. Sunod sa DOJ, kapin 150 ka mga pulis ang involvado sa 52 ka mga kaso kag sila nakitaan nga liable sa kaso administratibo kag ginpaparaugan sa penalidad nga pag-reprimand kag suspension tubtob demotion kag pagpahalin sa serbisyo. Nagapakita lamang nga wala nagpabaya si Presidente Rodrigo Duterte sa iya siniobligasyon nga imbestigahan ang human rights violation sa panahon sa iya termino. Inireaksyon ni Presidential Spokesperson Harry Roque kasunod sa pagpagawa sa impormasyon angol sa 52 ka kaso sa police anti-drug operations nga nagresulta sa pagpatay sa mga drug suspects. Kalakip sa ginpagawa ng impormasyon sa DOJ, among ngalan sa napatay nga mga suspetsado, lugar kag petsa kung saan napatay. Pahayag ni Roque nga impormasyon sa 52 nga insidente na pakita nga gintungdan sa estado ang obligasyon sining nga proteksyonan kag i-promote ang kinamatarong sa isa ka persona nga mabuhi paagi sa paghatag sa mga biktima sang epektibo nga domestic remedy paagi sa pagpasaka sang kaso agon masiguro para masiguro ang mga guilty ang mausisa. Ginaduso naman sa Office of the Ombudsman nga papanahugan sang penalidad ang mga nakahimo sang komentaryo angot sa Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o KONSAL-N. Inay nasaad sa draft sa ginaduso nga pag-amendar sa Republic Act 6713 o kung ang lahi angot sa SAL-N nga kinanglan limitahan sang media ang pag-report sa SAL-N kag hindi na pagatagan pa sang komentaryo. Kung mapasar sang Kongreso ang amendment, mahimo nga mapreso sang hindi magsobra sa 5 ka tuig ang sinuman nga maglapas kag magmulta sang 5,000 pesos. Sa ibalong sa ginaduso nga pagbago sang Ombudsman, mahimo nga ilakip sa mga opisyal sang gobyerno sa ila SAL-N ang real property nga para sa ila personal nga puluyan. Hindi naman kinanglan nga ideklarar ang anuman nga transaksyon nila sa ila asawa kag mga kabataan nga wala pa sang pamilya. Plano umbisara sang Tourism Promotions Board sa masunod nga bulan ang pinakabagong nga motorcycle tourism program nga isa kapaagi agud mabalik ang kumpiyansa sa publiko nga magbiyahe liwat. Tuyo naman sa Philippine Motorcycle Tourism agud ang ganyihon ang mga motorcycle sports enthusiasts kag riders nga suportahan ang among nga programa. Standby na sa action report second portion of Aksyon Art Tayhopon. Ang inyo naman din ng news team. Aksyon Eden Aboso. Kag Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod Aksyon Radio.